Vaccination rollout sa syudad ang nagapadayon. 41.99% ang target population ang fully vaccinated na. Nagapadayon ang vaccination rollout sa Iloilo City. Buwas Setyembre 24, Biyernes, bukas ang 3 ka mga vax sites para sa mga walk-in bisan wala makaparehistro. Buot silingon, batuno ng mga residente kag hindi residente para mabakunahan kontra COVID-19 virus. Nagapati ang lokal nga panguluhan nga isa sa pinaka-epektibo nga pamaagi para matapdang paglaptas ang COVID-19 among lapnagon nga pagbakuna. Gani sa pinakauli nga record sang Iloilo City Health Office, nagapakita nga 41.99% na sang target population ang fully vaccinated o kung 220,438 na ka mga individual ang may bakuna kontra sa COVID-19. Para kay Mayor Jerry Treñas, importante nga malabot ang herd immunity para lubos nga makabangon ang ekonomiya sang syudad. Nagakahulugan man ini nga balik trabaho ang kalabanan sa mga apektado nga sektor. Subong pa lang, nagapanghanda na ang alkalde para sa masunod nga tikang. Ini among pagbakuna sa mga menor de edad sa tion nga makahatag sang go signal ang IATF. Kung mag-alabot halin sa COVAX, halin sa USAID, ang Pfizer kag Moderna, vaccines, ready kita mag-store, no? And amo nga mga vaccines, pwede ito mausar sa mga teenagers na. Bangod sang aktibo nga kampanya sa COVID-19 vaccination, nakabaton sang pagkilala si Mayor Jerry Treñas gikan sa sangguniang panlalawigan sang probinsya sang Iloilo, bangod sang pagpahanugot sang syudad nga mabakunahan ang mga non-residents working in Iloilo City kag non-residents nga nag-walk-in sa mga vaccination sites. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Suggested meal plan samtang naka-home quarantine makabulig sa madasig nga pag-ayo sang isa ka COVID-19 positive patient. Makabulig sa madasig nga recovery sang isa ka COVID-19 positive patient ang pagsunod sa 10 commandments o kung suggested meal plan base sa National Nutrition Council. Inisuno kay Edwin Dumio, Nutritionist Program Coordinator sang syudad. May ara kita nga mga 10 ka mga sugo sa nutrition or ini ang mga 10 nutritional guidelines for Filipinos and also para sa mga Ilonggo naton. So, ini nga mga 10 commandments naghatag ini sang kapagsik kag kabaskog sang kabuhi sang every Ilonggo naton. Samtang yara sa home quarantine, ang balanse nga pagkaon sa mga prutas kag utan ang mas makapabaskog sang immune system nga kinahanglanon sang lawas sa madasig nga pag-ayo. Dugang pa ni Dumio, mas manami nga pilion ang mga pagkaon nga manggaranon sa vitamins A, C, D, kag E, vitamin B6, B12, zinc kag iron. Importante man ang disiplina sa kaugalingon. I-limit natin ang salt intake. So, kung ibasihan natin sa food pyramid, nakabutan nila eat less of salt, fats, and oils. Kaya para nga ma-avoid man natin ang pag-develop sa mga lifestyle diseases. Para kay Mayor Jerry Treñas, magluwas sa suggested meal plan, mas maayo nga sundon ang 14-day home quarantine protocols kag hindi mag-impon sa iban nga miyembros ng pamilya para malikawan ang paglaton sa COVID-19 virus. Masyado importante because this will give them the necessary immunity. May nakitaan kita, may mga iban nga 6 days lang negative na sila, may iban nga over 14 days, positive man Japon. So it's really ang imugid nga immune system nga kinahanglan importante nga pakusugon mo para nga may ara ka protection, especially kung positive ikaw. Para sa mga pumuluyo nga magapaidalom sang home quarantine, mahimo nga mag-isolate sa isa ka kwarto nga well-ventilated. Likawan ang pag-upod sa iban pa nga miyembros ng pamilya. Magkaon sang masustansya nga pagkaon. Mag-inom sang vitamins agud mapabaskog ang immune system. Sa karon, kapin 847 ka mga residente ang nagapaidalom sa home quarantine. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Duha ka tagdaog nga barangay sa JPT Ediscape Communal Garden kag Integrated Urban Farming aton kilalahon. Matahom kag mapuslan, ini ang tinutuyo sa mga barangay sa syudad sang Iloilo sa pagtukod sang JPT Ediscape Level Up Project. Ang barangay sang nabitasad sa La Paz ang nagkampiyon sa Communal Garden category kag nakuha ang Best in Artistry, Best in Community Participation kag Best in Project Documentation.
Tuman gid ang kalipay nga amon na batyagan sing amon na balaan nga kami ang nag-champion sa JPT and Escape Level Up 2021 Communal Garden category. Bangod sa anong kabulan no nga naagyan namon, may kasubo, may kabudlay, may kalipay, nangin worth it ang tanan namon nga pagpangabudlay. Dugang panipunsaran, dako ang nabulig sang JPT Edescape Project, hindi lamang sa ila barangay kundi sa bugos man nga syudad sang Iloilo kadungan sang pandemya. Through this sa gulayan sa nabitasan, through this JPT Edescape Level Up 2021, dako gid ang dagin na epekto sini sa among komunidad, especially sa among mga pumuluyo nga nadulaan sing obra na empower ang aton nga mga kababaihan, ang aton nga mga kabataan kag kami man nga mga barangay officials. So dako gid ini nga nangin bulig para sa amon for us to have a source sing income sa amon mga pumuluyo kag for us to have food sustainability sa subong nga pandemic. Sa piyak nga bahin, ang barangay Sanglanit naman sa Haro ang nagkampiyon sa integrated urban farming bangod sang ila pagpanikasog nga makapabuhi sang kasapatan kaangay sang manok kag isda magluwas pa sa ila nga garden. Ang akon mga barangay council, mga barangay workers, CBO, damo kami nagbunuligay sini nga proyekto para kabaka-baka namon kahit siyempre gusto man namon nga makita man namon ang amon kabudlayan. Happy gid kami sa sini nga kadalagan. Kooperasyon ang nanginyabe sang kadalagan sang barangay Lanit. Ang akon mga kaupod gabulig para nga mangin manami ang garden namon kag isa pa kada harvest nagakuha na kami sang seeds para maibulos kami. Ginahandom ni Mayor Jerry Treñas nga mangin sustainable kag livable city ang syudad sang Iloilo. Gani isa sa mga ginatutukan amo ang food sustainability para sa mga pumuluyo sa tion sang emerhensya. Gani paagi sa JPT Edescape Project sang lokal nga panguluhan, amat-amat na nga natuman ang ini nga handom. Divine Singh para sa Level Up Patrol.